Wala sa may madalom nga rason ukon anuman nga pamahog nga nabaton ang empleyado sa Department of Public Works and Highways Iloilo City Engineering Office tuhoy sa natabo nga pagpanglampos sang motorista sang baseball bat sa Barangay San Rafael sa Diversion Road sa Mandurriao, Iloilo City sadtong Enero 8. Iniyang pahayag ni Dpwh Iloilo City District Engineering Office Chief Administrative Fema G. Guadalupe sa interview sang K5 News FM Iloilo. Suno kay Guadalupe, nakibot ang empleyado sang hinalilang ginbuksan sang driver sang motorsiklo ang pertahan sang pick-up kag ginlampusan sang baseball bat ang driver. So far, wala kami reason whatsoever or mga wala mga threat, wala mga hindi lang ko alam diyan man sa na control whatever. Payag pa sa natungdan, hindi matumod kun bala road rage sa natabo nga insidente. Sa karon nagahulat na lang sang investigasyon ang Dpwh Iloilo City District Engineering Office tuhoy sa pagpanglampos sa ila empleyado. Samtang sa bihak na bahin, wala naman sang komento ang nasambit nga talatapan tuhoy sa Facebook post ni Anay Iloilo City Councilor Plaridel Nava. Naibaloan nga gin-re-upload sang anay konsehal ang video kag may gin-post pagidini nga may korupsyon sa Dpwh Iloilo City nga posible amo ang rason sang insidente sa diin ang subject kontani amo si certain Sodario nga isa sa mga ginpasakaan sang kaso nga graft. Kagini si K5 Nicole Castañeda Prado para sa kampyon nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Ang kampyon nga estasyon K5 News FM. This news is brought to you by... Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy.